BYHB RMN Bacolod 747 IFM 94.3 Magapadulong liwat sa inyo barangay paagi sa Hugyaw. Dali na kag maghinugyaw kita sa serbisyo publiko, basketball kag bingo games, TikTok challenge, kag sadya-sadya nga drama, gintingob nga puwersa sang inyo mga paborito nga mga reporters kag anchormen, DJs kag drama artists. Hugyaw! Malingaw! Magkadlaw! Maghataw! Kag magdaog sa Hugyaw! Sa Sininga Sabado, April 1, Las Dos sang hapon. Kita ay kita sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Kagyari ang pagpangagda ni Barangay Kapitan Ricky Mijares. Ginagda ko ang tanan nga pumuluyo sang Barangay Banago, ilabi nagi sa Purok Mahimulaton, kag sa tanan nga kaiping nga purok. Suportahon naton ang Hugyaw sa Banago sang DYHB RMN kag 94.3 IFM.